Kamusta ka mo mga pinalangga namon nga mga tagpalamati? Maayong adlaw sa inyo tanan. Yari ang katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Sir Larry Carumba nga aton gintiguluhan. Route flight, diri sa aton palatuntunan. Dabo-dabo! Wow! Ang dami mo na palang nagawa dito na paintings. Yes. Picturean ko na mga ito. Kailangan kitang i-feature. At dahil ikaw ay first Filipino na visual artist na i-feature ko sa magazine, gagawin ko itong 2 pages for publications upang ma-spread all over the world ang iyong mga paintings. Really? Oh God! Thank you! Bangod sang magazine publication nga to sa pag-feature sa mga paintings ni Sir Larry, nag-spread sa alta sa Filipino community ang iyang ngalan sa Saudi. May nagakontak na sa iya sa pagbakal. Tub-tub nag-abot ang tion nga may ginpatigayon nga major exhibition sang 200 entries kaginpalad nga si Sir Larry ang nagdaog bilang champion. Nangin topiko ang iya mga paintings kag nagtambong ang mga royalties. Wow! This is a unique painting. I like this one. I will buy this. And this too. So beautiful. Oh, thank you so much, Moms. Hello? How much is this? That is worth 75,000 pesos, Mom. Okay. How much is that in Saudi money? I will take this one. Okay, Mom. Wait, ha. I will compute. 75,000 pesos divide by 15 per real. It's 5,000 real, Mom. Oh, thank you so much for buying. Ano pala ining nagakatabo? Nga nagapalayo ang mga tao kag... Hala, mga dako sa mga tao. Sino ining ginagwardyahan? Oh my God. Hi, Larry. Pinay din ako. Si Princess Gada yan, prinsesa ng Saudi. Ang anak ng hari dito. Ito ang anak niya, oh. At ako ang nani. Oh, wow! Ay, hala, wala gid ako makibalo. Nga ginapang-check ako galigaina nga nagbakal sa akon, mga prinsesa. Hala, nag-aabaya lang sila sang simple. Hello, Larry. I want to buy a painting at one on this exhibit. How much is it? I am a U.S. Jordanian. Sir! Nakahimo naman ako sang 15 ka mga paintings. How about kapitalan ko ini sang akon kaugalingon nga kwarta? Ay, mahiwat ako sang solo exhibit. Ay, wow! Bongga! Kasi hindi mapatihan ang akong 15 ka mga paintings nga solo exhibit ko. Sold out? Oh, kasi hindi ako makapati. Ang akon mga buyers, mga prinsesa, mga colonel sa military diri, mga British kaga, ang oil magnate, 7 ka bilog ang ginbakal sa akon. Oh, this is a big achievement for me. Oh, thank you, Lord! Thank you, Lord! Sunod-sunod nga success ang ginangko ni Sir Larry. Kag bangod ginpabayan na lang nila ang ilabalay sa Victoria City kay indi ila ang duta ang natindugan. Nagpangita si Larry sang subdivision diri sa Bacolod agud nga makapatindog sang iya kaugalingon nga puloy-an. Didto kag nagsugod siya sa pagpamakal sang iya mga gusto sa kabuhi, ilabi na sa mga antiques. Nangin collection niya ini nga ginkuha sa kundiin pa nga mga lugar nga subong imo na makita nga nakadisplay sa iya matahom nga puloy-an. Sagwa sini yara ang iya mga kabulakan nga amo ang nagdulong subong sa iya kun ano man siya. Sa hardin nga ina, yara ang mga alibangbang, kapispisan, grapes, kag isda nga yara man sa iya mga paintings. Oh, grabe, nagali subong pangabuhi nyo, no? Damo naging kamuya kwartaya. Buong inablos ko, parte naka-successful. Nahidlaw na gid bala ako nga makita siya. Ay, ari siya diri subong sa balay, nagbakasyon siya. Ay, gali! Ay, hari man ako diri sa Bacolod. Di nang inyo kay makadto ako. Larry, ari ang tiyo mo sa telepono, oh. Larry, Sino nga tiyo, Nay? ang sa Manila.
Nato nang ginistaran niya blas na nagadto siya sa Manila. Basi nalipat na siya kiti nagmadinalagon na gid siya subong. Si tito mo, ang ginisaran mo dito pag pa Manila mo sang primero ka pa lang to? Oh, Ay gali, oo. Wala ko tumalimtan ang pagpagutom kag pakanubo nila sa akon. Labi na gid ang pagpalayas ni Tiyo sa akon. ha? Makadto di siya kuno. Oo, nay. Pagkadua di siya, kay ipakita ko man sa iya kung paano ko siya palayason. Okay. Hala. Akigali siya sa akon. Hindi na lang ko na magpakita eh. Bye. Gintakop na niyang telepono sang hinali. Hindi na lang kuno siya diri magkadto kay akig kapagali sa iya. Oo. Akig ako sa iya, nay. Gadumot ko ya sa iya. Tag ina, tell death. Grabe ka naman, tito, kung magdumot. Oo. Amo ako sina kung magdumot. Lifetime. Uras ka makasala ka sa akon, noted. Gani ka mo ha, kang mga hinablos ko nga ginapa-eskwela ko. Hindi nyo gid ako pag tinuntuhi. Doktora ka pa naman, ha? Doktora pa naman ang ginkuha mo. Kaya kung akig kuya bala, till death. But, aslo nga, ginakayon yung kabuhi ninyo, ara ako dira, ha? Advocacy kuya nga magbulig sa nagakinahanglan. Nagabulig gani ako sa hindi kuya himata. Kamu pa yung mga hinablos ko, gani. Halungin nyo gid ko. Bangod man naming advocacy ni Sir Larry sa iya karir, padayon man siya nga ginabless kaysa tagsa nga may proceeds ang mabaligya niya nga paintings, may ginatupan ini nga recipient nga mas nagakinahanglan sang bulig. Sa sulod sang 10 ka tuig, nakabaton si Sir Larry sa mga Life Achievements Awards kag Major Awards, kag nalakip diri ang Emirates Business Award, Filipino Times Award, Asia's Pinnacle Award, kag ang pinakaginahandom sa mga Filipino nga award na angkon ni Sir Larry, ang Filipino Times Award. Kag sining 2024, siya naman ang ginpasidunggan sang The President confers the Pafio Pamana ng Pilipino Award to Mr. Larry E. Carumba, Saudi Arabia and Victoria City, Negros Occidental, for his achievement in the visual arts that earned respect and admiration for Filipino talent from the Saudi Arabian art community and created a positive image for overseas Filipino workers in the Middle East. si Larry Carumba nga sadto. Gina-judge lang sang tawo nga ahaw isa ka nobody sa ila panulok, isa ka gay, Audiotech, Felvemry Margate, Social Media Manager, Jeff Patrick Bucabal, ginsulat kag sa direksyon sang inyo alagad, Elna de la Cruz, sa supervision ni Mr. Gerard Andrade, kag bugal nga ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.